Ginako ni Traffic and Transportation Management Office TTMO Head Oldarico Garbanzos nga mayara sila sa kakulangan sa ilang implementasyon sa City Ordinance nga nagadumili sa mga trailer truck nga nagapark sa National Highway. Sa interview sa K5 News of Iloilo kay Garbanzos, ginpahayag nga hindi nila matutukan sang maayo ang mga nagapark ka truck bangod nangin modus na sang mga ini nga ipark ang ila sa lakyan kag biyaan rason nga hindi madakpan ang mga driver. Dugang pa ni Garbanzos nga mayara man sila sang limitasyon sa pagbantay bangod sa oras ng ilang mga staff. Maya naman sila sa gindasignate na nga mga enforcers sa mga lugar di minaga on-road parking. Pasalig naman ni Colonel Garbanzos nga hugot na nila i-implementar ang nasambit na ordinansa batong illegal parking. Report ng gikan siyudad sa Iloilo. Ini si K5 Jenny Kauyon para sa Kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.